Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, last 9:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 21 minutos karong adlaw Lunes. No, hindi subong Lunes, Martes. Yung isol ka sa inadlaw. Martes karong adlaw, petsa 25. Sa gihapon nagpabilin sa bulan sang Pebrero. Martes naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa grandan liwat na maraton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa aton news team.
Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sini nga Patrol 3 na para patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman ato nga bantayan, himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Martes nga edisyon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Temporaryo nga magasalo sang trono ni Aksyon Jan Diaz, Aksyon Papang Albingraba. Back to back sa ato sining piloto, Aksyon na Nanikirao. Of course, ang aton man nga pagbantay sang pinakaulihiman update sa mga balita nasyonal sa balita international. Buylog na to ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of course, ang aton sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A Master Control, sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Pulgar. Back up diri kay IT expert Aksyon JM by Kin. Sa kinanda ng news na nilagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa Labilin, 1 oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Unang kabayan sa ato sa pagpangalagad, ginadurong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagalimpyo bulig, nagapabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano bala ang kulang nga dapat dugangan nga nagresulta ini sa nagkalain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Katulad sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, ano pa? Calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Magtumar adlaw-adlaw 3 times a day sa Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa inyo ikaayong lawas. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Of course, sa mga bahay sa ato sa Balagad, ginaduro naman sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa may mga allergies. In fact, maka-improve ini sa aton mental knowledge. Ini bangod kada, ini bilang
para malikaw kita sila tawag lang ning Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian nga ara sa aton sini nga nervous or central nervous system. Ini bagot epektibo ang mangosteen nga antioxidant food. Maayo ini kapagkatap na ini sa tawag nga mental deterioration ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo nga pagpamalaklon sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha para ikaw hindi malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kag ini mga bayan sa ato sa nga pagpakalagad ginadulong man sa inyo sa kalawan sang Santon Plaza Valawel. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plaza Valawel, isa kapahid or Santon Plaza Valawel, maayo ini para sa may mga allergies bala. May mga katol-katol sa planet, kampiyon gidini ang Santon Plaza Valawel. Santon Plaza Valawel, isa kapahid, dula ang katul-katul. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Nagadabo-dabo subong ang porsyon sang Bacolod. Sili ko gani, mangintayo yun ang mayong tsimpo, pero before ko nagsulod sa ako dili nga hawla, nagadabu-dabu, nagatulot talithi. Ayaw magsilaw-sulay ha, kabudlay magsulay kay subundo nag-uso ang ginatawag nga trangkaso. Kuwerte yung trangkaso eh. Nagabi nila kay Mr. Mrs. Judith Calves Pamposa and family nagapaurok-urok gid sa aton sini nga pagpangalagad, check attendance lang sila. Kamusta dira si Mama Betilao sa Binalbagan? Kamusta ka da? Kamusta da Mama Betty ang panahon sa Binalbagan? Kay Manang Betilao, kay kumare ko Jan Silao, kumparing Nelbert Tadlan, sa kay Toto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kay kumparing Jekyll Jude, Hado Aljan kay Nene Lao. Of course, sa mga pump boys nila sa may Shell sa Binalbagan, wala da untat nga nagamonitor sa aton sini nga pagpangalag. Mga empleyada, mga empleyado, security guard, kedan, kag-accounting department sa Bisco Binalbagan, ara sila as always nagapaurok-urok. Labi na gid si Miss Nora de Mabildo kag si Mr. Levi Frias. Kamusta si Maninay Senchamorph? Si Maymay kag si Kaloy Bibidor dira sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takuling. May gabi dira sa inyo. Kay Maninoy, kay Maninay Senchamorph, ti permig ni si Maninay Senchamorphia, gapaurok-urok sa Action Night Patrol. Sa kay Engineer Nonoy Garunay kag sa kay Ma'am Julie Hamandrea sang All Sector Industrial Sales Kabangkalan, padayon ay nasa nga pagpaurok-urok. Si Mr. RMK, si Toto Catalbas, misis siya, kabataan niya, amon migos po nununok na, kapaurok-urok yun. Pati ang awarding mapisan ng LTO Chief sang Bacolod, Mr. Rio Ventampos. Kapaurok-urok yun. Amo man si Mr. Mrs. Joseph kag Julie Chua sang Bacolod City naga-monitor gid sa ato, no? Mr. Mrs. Joseph kag Julie Chua and family nagapaurok-urok gid. Si Maninoy Maeng kag si Maninay Chari Salvacion nagapaurok-urok gid. Maninoy ma-text ko da sa imo ha. Dugay-dugay. Basi ara da bla ang basi dira nagapanago bla. Ang matambok nga talabara sa nayon sa San Enrique. Oh. I-check na katong sini nga Patrol 3, Nabara Patrol. Kamusta kontang sitwasyon sa Metro Bacolod, Martes edisyon. Selebrasyon sang EDSA Revolution.
Baloonta ang paglibot-libot, paglagaw-lagaw ni Aksyon Papang Albing Graba. Siya ang temporaryo nga nagpungko sa trono ni Aksyon Jan Diaz. Balik man si Jan Buasa. Importante lang agin tapos-tapos nga obligasyones. Si Aksyon Papang Albing Graba, amo ang mag-report sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Albing Graba sa report. Pang, may gabi, pang, pis kamin. Good evening, Pang. Bound the condition ka, pang. Oh, yes, Pang. Nakapanyapon ka na, pang. Tapos na. Good naman ang mayan. Importante, puno ang tiyan. Oo, kagang importante, unay lang ang kape. Namo na ang tirada. Yes. Sige pang konpang, sige pang tulo-tulo sa kalibutan, pang. Subong aksyon, Eric, naga-dabu-dabu. Oo. Oo, amuning manghod sang taliti, no? Correct. Dabu-dabu. Dabu-dabu. Oh. Naga-dabu-dabu ang pilak porsyon sang syudad. Ang Bacolod, actually, subong aksyon na Eric, Oo. ang patrol, actually, lagaw man kita, padulong kita sa isak lugar sa syudad sang Bacolod. May gina-checkyan lang kita, salamat sa information kay Tuto dyan, no? Di aksyon na dyan. Pero, subong sini aksyon na Eric, mapatsakan gid, ang pag-dubo-dubo kay makita niya sa windshield na aksyon na Eric. Okay. Ang ining medyo pagkabasa man jutay, no? Sa aton sining windshield. Diin subong gabi sa piyak nga nagadabo-dabo ang aton sining kagabihon na matawhay sa Gyapon, no? Ang mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Sila ka mga lugar ang nalabyan man sang patrol partikular ang downtown area. Okay. Subong gabi aksyon na Eric, ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1. Okay. Ang nagalibot sa sining kagabihon base pa lang dugay-dugay. May mga pila na ka mga sa motorsiklo o kon nanong mga kuan bala tricycle, even ang tricycle nga nakabayular bala sa violation sa City Ordinance 4136. Okay. Nga nagabiyahe sa downtown na area nga wala man sang nagakaigo bala nga mga kuan nga mga dokumento. Okay. Kay kagina to kayina sang kagahon tatlo man to ka mga motorsiklo ang o kana tricycle habing ang naging dakop, no, na impound sa mga kapulisan matapos ka nakabayular sang 4136. Kita naton sila kagina yara sa area nagpanago bala sa kilid sang sa may barangay hall sa barangay 11. Okay. Dira sila kagina nag-atiner ang mga kapulisan ang station number 1 ang downtown na area, especially ang simbahan aksyon na Eric ang sa aton sining San Sebastian Cathedral. May mga pila ka mga preparasyon subong gabi ang para ni sa buwas actually action Eric mo. Buwas siya Miyerkules. Buwas ka daw Miyerkules Ash Wednesday. Okay. Oo, amo nang ginatawag tabala sa Kristiyanong Katilingban, especially sa Katoliko kagaglipay. Ginatawag tani amo ni ang Miyerkules Badlis. Preparasyon sa aton sining mga kauturan para naman sa 40 dias, no? Pagpuwasa o kon fasting para sa aton sining mga kauturan. Samtang nagahilapit na, no, ang aton sining Semana Santa next month na actually April, no? April 9 and 10 Webes Santang Webe. April 10 is Good Friday. Correct. O amo na aksyon na Eric, no? Ang preparasyon man sa simbahan. Negative to. Thank you gid kay Toto dyan, no? Negative to kay may alleged sa salakyan. Isa ka salakyan nga spark lang man ni Goro aksyon na Eric kay may basi nagkalayo ang porsyon. Basi natap naman way man sa lugar diri sa area sa circumferential road. But anyway, nga sitwasyon diri sa area sa New Government Center. Sila lamang ka mga tao nagalagaw lang diri, no? Subong nga gabi sa area sang tubang mismo sa New Government Center nagapanglakaton lamang iba naga-jogging.
Unlike kung Sabado, bala, damo-damo nga mga nagalagaw sa New Government Center. Upod ang mga kabataan galing kay ti Subongya, Buasya, may klase na. Okay. That is why, jutay lang kayo daw nagalagaw. Even ng mga kabarksan naton nga nagainom dres kilid, bala sa may barbecuehan na yon sa tubang sang NGC, jutay ang mga customer subong gabi. Ang Alang-alang, paswildo pang mo. o sa bagay, alang-alang, medyo kon pa niya, manang ginapag kinot-kinot bala sang gasto. Laban, ginot-kinot ka na gasto. Gani man, medyo kinikini lang anay Sa Biyernes, siguro panwildo naman kabay pa, oo. Biyernes, araw na ng sweldo Ipit naman, no? Oo. Ang katapusan is 29, that would be Saturday. Timing na, base Biyernes, no? Kabay pa. Gani. Ano na nasa, matik. Yes, matik na nasa. Oh, yes. Oo. Ang aton sini pinakagwapa, subong, no? Upod ang mga katapos ang mga, katapos sa Philippine Army. Si Inday, si Inday Eden Abuso. Si Aksyon Eden Abuso. Ginpost niya dito. Upod ang pinakagwapa sa media night, no? Subong nga gabi, with Colonel Inocencio Pasaporte. Para man si Major Franco Berlopez, upod man sa picture ni Action Eden. Gani man. Bako, ubil mga opisyal, no? Kaya Major na, no? Gani man. May gota da spokesperson nagsaka na sa aton sa una da. Sino man? Spokesperson man sa author sa una. Si Police Major Lance Medina. Yes, si Lance Medina. Asar sa mong PIO sang kuan, sa 303rd? Atong nagligad bala. Dampun dito siya nga... Hindi si Major Lance Medina? Si Major Lance Medina, amo na sa aksyon na Eric. Listener ta na? Listener ta na. Te, amo na sa mong PIO sang 303rd? But lang kaya nadumduman ko na siya. Ko pa daw amo ni siyang PIO sang una, pero subong daw, way ko idea naman ko wala kay aksyon na Eden. Tiksi sa Action Eden kung sinong PIO na nasubong sa 303, kasi bago naman ang 303rd Brigade Commader mo. Gani man, siling ko gani, basi upod niya na ang si Medina, no? Major Medina. Major Medina. At least isa na sa mabuot nga mga personal sa Philippine Army mo. Opisyal. Mabuot nga opisyal. But the smiling face. Correct. Siling ko gani ba? Wala na sa may pinakagwapa subong nga gabi. Mangkot si Aladin Salas. So yun din ang media night? Ari sa sa nakabutang to secret, pero pwede na to siguro malawag. Lawagan na. Ara sila sa Nature's. Nature's Restaurant? Talisay. Ay, kalayo-layo. Pwede man ka lagas to, no? Si Aladin Salas? Si Toto Aladin. May tarak-tarak mo na siguro, kayang-kaya yan na. Tarak-tarak ba na sa? Laban. Kampiyon pa ng iya tarak-tarak. Pag-abot dito, sigurado ato, pag malabutan pa, no? Timing magini siya aksyon na Eric kay I think pag ano siyang kamo siyang nagbulos, no? Si Colonel Pasaporte man ang nagbulos kay Brigadier General Arevalo, no? Amo na siya ang nagbulos subong niya kahit paano yan nagamat-amat naman siya pag pakikangot man sa mga miyembro man sa media, especially yung mga miyembro sa Nopo Press Corps, no? Yes. So at least congratulations at sa media night subong gabi para sa ila. Naglabay kita subong sa area ang dalan sa Burgos Action na Eric. Ang stoplight nagasiga pa, no? At isa man yung pinaka-importante, bisan wala ang mga katapos ang bitaw o mga traffic enforcers, at isa ang importante dire ang mga traffic lights nagasiga at least kahit paano mapapadumdum kung mapamarind, no? Ang pila naton nga mga dalas ang salakyan at least kahit paano nga maghahalo man sa giyapon sa piyak sini nga matawhay ang aton sini nga kagabihon aksyon na Eric, no? Amo ni nga pila ka mga sitwasyon sa syudad sa Bacolod matawhay ang dalanon sang syudad sa ika-34 anyos, no? Sang EDSA Revolution. Nagsugod ang Revolution 1986, no?
1986 tubtub subong at is kahit papano nga dapat sa aton sining mga kauturan especially sa mga young age ang ginatawag tawag action na Eric mga millennials dapat dumduman man ini kay nakahatag ini isang kailwayan no freedom sa tanan nga mga Pilipino gikan sa isa ka diktadorya. Pamani aksyon na Eric ang pila ka mga sitwasyon subong nga gabi diri sa area sa syudad sa Bacolod. Aton sining headline bantayan isa ka kawatan ang ginaresto sang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 samtang isa man ka minor de edad na aksidente sa Dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. There you have it, live report sa Patrol 3 Navarra Patrol. Sitwasyon sa report ni Aksyon Alvin Graba. Ang iya nga observation report ginadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa dekalidad nga mga medical doctors. Kadtuilin nyo lang, papasarin nyo lang ang Dalang Lacson GA Esteban Building para na ng opisina sa Life Extension Clinic. Kadraman ni mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayaw mo ning vitamin D3. Ang vitamin D3 amo na siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga botika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. For information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Sa po number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors at iya produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalang Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Balikan na lang sa Aksyon Alvin Graba sa kompleto ng detalye sa iya sining headlines. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gotib. Standby sa report ni Aksyon Percival Villamor, Stephen Persquito, standby. Aksyon na Dela Cruz, standby. Nagabi nila kay Toto Roy Beltrano. Paurok-urok na kagpacheck attendance na si Toto Roy Beltrano. Nagapamati sa aksyon na night patrol si Maninay Nene Fe, Campaniel Araman nagapaurok-urok, si Carlo Overas Tabi Prangka Araman na nagapaurok-urok mas Toto Carlo Overas. Night patrol man ang ginapamatian. Manong email ka kay Manang Nilida Lopez and family, happy listening. Ginatamya ko lang nila, pamilya Aventura, Apuhin, Sunrise, Morsia, kay Windy, Dennis, Duday, Tatay Imoy, Nay Ina, kay Nanay Rita, kay Kyle, kay Baby Tibo, Willa, Macvin, Toto, kag Melissa, sang Cloud Ibanez, Kabayaw family, nagapaurok-urok gid pamati diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid ha. Mga Tamis Boys, Felix Gar, Ala Navales, Boy Dayo ha. Muna mga Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Ala Navales. Muna sila ang mga identified nga mga miyembro sang Tamis Boys. No? Salamat kita. Sang inyo dira nga pag paurok-urok, pamati, no? Hindi makompleto kami nila kung sila makapaurok-urok, no?
Sa kay Sir Francisco, kay Sir Frank Francisco dira, no, sa kay PO3 Frank Francisco and family, nagapaurok-urok siya, no. Toto Jervin ayan Infanti Bundada. May gabi na kay Toto Jervin ayan Infanti Bunda. Para siya gapaurok-urok siya sa Action Night Patrol, no? Toto Aladin Biga Freya Salas da. Mayo lang nga pagpaurok-urok. Sakay Mr. Arnel Binares Sr. kag Junior and family kapaurok-urok sila, no? Mga Binares family dira nagapamati sila sa ato, no? Salamat gid. Mary Grace sa Eugenio Fermin. Monitor lang ko di sa Hong Kong, paliog lang tamyaw, happy fiesta sa barangay Kabakungan, La Castiliana, alay na kay Carmen Reyes, no? Uy, sinunoy yung monitor sa aton, si Noralita, Nonoy Advincula, and family dira sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Wow, nagapaurok-urok yung si Nonoy Advincula. Salamat yun, Noy, ha? Musta si Toto Ayanda? Si Mary Grace Eugenio Fermin niya monitor sa ito, no? Si Inday Yuni Ferrer Bilaong and family, happy listening. Mga K9 ni Captain Elmer Budilla, ho? Mga kapulisan sa station number 6, maayong gabi dira sa inyo. Tamiya ko lang bana ko si Arcel Villarin, nagapamati igid kada gabi. Kay Papa Smooth Saragosa, nagapamati man halin kay Ivy Saragosa Villarin. Madam Marcia Coral, mayong gabigid. Sa kay Tanati Dante, mayong gabigid kay Tanati Dante. Si Jane A. Medina, nung sa 12IB na-assign si Major Lance Medina. Ah, okay. Para gali si Major Lance Medina na destino gali sa Kwan. Sa 12IV. Okay. Si Jane Medina, ni kundi ko masala sa awa ni Kwan, ni Army Major Lance Medina. No? Salamat, gid. Mami Elsa Vere kag Bradji Dilag, Toto Buknoy, may gabi, gid. Happy birthday gali kay Kagawad Carlos Boboy Caballo Jr. No? Sa kay Kagawad Carlos Boboy Caballo Jr., happy birthday. Alin sa Barangay Council sa Barangay Panokoy, sa papanguna ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Happy birthday kay Buboy Carlos Caballo. Din ng kuan, di na padugo, wad? Gawin kami ka pa batsag sa ako na. Din ang padugo kay nasang ugto, kagaling gabi. Sa Cavite, monitor sa aton si Rene Sardito Senior, gapaurok-urok man. Si Monique Nilios na good evening, Action Eric. Pinatamya ko ang mga adik nga wala pa pagbag-o. Ay! Kiling ni Monique Nilios, dala ang mga adiktos ba. Sakay Zain Malo, Zaini kon Zain Malo. Sakay Antonio Nono Abuyon sa Miagao, Iloilo, may gabi. Boss, may gabi, watching in Isabela. Tamiya ko lang Fernando Rojo gapamatigid. Siling ni Pitong. Si Franco Villanueva Osorio, araman si katendans. Si Catalino Palomo, araman si katendans man. Si Catalino Palomo. Ay, puwerte. Parami na sila. No? Salamat, gid. Kanya dira nga pagpaurok-urok pamati. Good evening, Action Eric. Monitor lang kami di sa Puno Lunok. Abaw si Nini, gali. Nini ni si Nini. Bodyguard ni Kwan. Bodyguard ni Toto Katalbas. Ne? May gabi da. Halong kita sa demo sulod ni kay lampusa kita sa sang arag stars Puno Lunok. May gabi da kay Nini. Bodyguard ni Toto Katalbas. No? Sige. Ramat gid ni. Kami ako si Miarfe Harina.
Kapaurok-urok yun siling ni John Puentes Nicolas. Si Ana Andrea Pamuso, ara man gapaurok-urok man si Ana Andrea Pamuso. Salamat gid kag sa bilog nga pamilya. Ayos, ang iban karon naman Tamiya ko lang Bilasco, upod ko inom kag si Junior nga taga Bocros. Kapamati kami gid subong siling ni Arcel Villarian. May gabi dira kay Arcel Villarin. Mga tanod sa kwan, tamiya ko lang mga tanod sa barangay Igpuro, Miagaw, Iloilo. No? Mga tanod dira sa barangay Igpuro, Miagaw, Iloilo, tamiya ka mo ni Antonio Nono Abuyo. Ayos! Unang report live, Gika sa Lord Negros. Naka-standby sa line number 1, Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Dari sa Aksyon Roger Gotib sa report, Jer, may gabi, Jer, please come in. Yes, action direct may gabi sa aton nga mga ka-aksyon sa Yes. tingin gabi. Ya, talintino ay. Namo ganing daw tasado nga kon nga pagpakatuto sa police station kay Ya, ulan. ginulan di Ay. kon nga forwell nga daan gin ulam sa akon. Ang nabilin di sa akon ti motor-motor Sino motor ka? kulo kabayo ti ano mo ni karon ti kundi natapos Basta, ni hulat ko nga mahulaw ang daw tulotaliti man di man mabaskog nga ulan Gani? pero mamatamatan ka man Oh, ti pero mayo kay bulubugnaw action dire ka panahon gani man. karon nga gabi nga tulotaliti lang daw gabot-abot lang siya Oh. dason mautat naman I see. Ano, Yan so, na. pila ka mga balita sa Nerek bang wigot ang nga ano na yung chief of police sa May Calatrava na aksidente di gabi sa Candiso. Ay, sus. Pero nariglo naman Ay, okay. Ba't mo lang di tayo mo lang mga mga tao na ganyan altercation Slight lang. Slight lang Tinakita Okay. talaga ko na may ara naman pag inunanon sa tungasang prime mover Okay. at mismo kay Police Major Akadishar sa Calatrava PNP samtang nagabaniyo sa iya sininga Toyota Veos may mga ginpa-recording driver o protest lingkod na ariglo naman Okay. okay na lang kasi areglado na ang kung ano siya, basta magsiling ka, reglado na. Ang pamangkot lang na isa lang mo. Huwag kita na. Ara Matik na, matik. Ara na ya, matik na ya. Yan, ito na reglo na yan. Ito na yung pamangkot, huwag kita na. Oh, correct. Yeah, may mo na. Kasi at least pagkatapos ng mga jutay ng mga ginagbay nga reklatabo, at least may mga tawag na nga pag-ariglohan ay. Okay man, may mga nagkalatabo behind the scene ko mo. Okay, muna nga kinanglan, ma-plaster man na yun. At kay nariglo na. Okay. Ate okay na. Good. Amo na tang tirada, lang nga mariglo ti plano para good. Okay, basi kon wan reglo, basi kon kabla, sila basi kon may mo sebla COVID bla. Laban! Amo na delikado. Oh, delikado niya. Mayo gida. Tanmiya ko lang gali si Kwan, tanmiya ko gali si Toto Albic Poy Hinulan. Pumati siya. Pamati sa mga sabong lantaw sa ito sa live streaming, Ay, gali ka. Total big. Toto Albic Poy Hinulan. Ginahagad ko sa kasi ko may time ka, hagaro mo ko inom, pero sa G&G ta mainom. Sa G&G. Toto Albic Poy Hinulan. Timayo gid. Total big, simple mo lang tao na. Gani. Pero, mami kuhun. Ay, gani man, no? Luwas na
maalwan, Oh, na. Te. mabinupikon, Te. te. Rita, mas total. Biko ka mamati, oh. Hala pa kapalahid-lahid ng istorya. May gabi dira kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr. ang mapisan nga hepe sang IB Magarona. Monitor man sa aton. Yung monitor siya. Oo, si Captain Wilfredo Binuman Jr. Gwapo nga. Salamat kit sang iya accommodation sa amon ah. Din. Sa Domingo, kasi sa Domingo nagpatumungtong ko bala, IB Magalona. Sa tumungko. Oo, tinatanaw ko to sa ilang baybay kag sa ilab lang mangrove la. Nako. Uy, kataho Maxonal Roger. Abo. Si waging ko ginhalina ni Captain Binuman upon sa mga kinay niya, hasta nga nakapauli ko, kinduluog ko nila. Ito may special nga. Special mo, grabe. May escort pa yan mo. Opo, grabe. I believe ko kay Kwan. May gudang accommodation sa ako ni Kwan, ni Captain Wilfredo Binuman Jr. Salamat, gigil sa mga personal mo sa IB Magarona Police Station. Action Eric na yan. Mula yung very active nga kagawad sa Barangay Panukoy. Ayun, dipurma. Ako pang ginadayaw mo nga. Ang dayawan ta si Captain Binuman kay mayo nga tao. Okay. Ate, dala na si Captain Binuman. Oo, kag si Toto Albic Poy Hinulan. Naan mo na. Ato na ya. Ang mga tao yung nga hindi niya magpabaya. Makapabakulod si Action Roger para upod ta sa GNG Action Eric. Wow. Siling ni Toto Albic Poy Hinulan. Aba, ti mayo. Ti doon yung gulit Toto Albic. Kuya, willing ko yung magbaligan kay Toto Albic ya. Ate yun na mati kami salakyan. Masa gwapo man salakyan niya. Na ganit. Kung makabaligan ko Toto Albic, ito, daw PSG na ko na. Ayun, dipurma. Saksakor mo itong kumuplad sa mo bla? Ganit. Ang kang imong boss to, saksakor mo man kay gwapo na din ang attire mo, kamagkalo ka tayon. Aba, Dano mo lang yung panaog mo na kulang lang kabayo, bro. Ayun, dipurma. Kasi grabe nga cowboy, nakakumuplat si. Ganit. Mo na yung mga moderno. Ha? Mga millennial nga mga cowboy. Ari si Kuano niya. May ara man tanda pre na manamangkot sa Ano siya? Hindi, si Kuano niya, Migota. Sino na? Ang mapisan kagawardi nga LTO chips ang bakulod bla. Si... Mr. Rioben Tampos. Si Sir Reuben Tampos. Oo, kapamati sa to, no? Ate may ara man si Sir Reuben. Sir Reuben, may kita da. Ayun, di purma. Wag kita da, Mr. Reuben Tampos, wag kita da. Di pa mo ko na pa siyaw. Gini. Kung sa mga labasiro pa siya muling malangsa. Ayun, di purma. Ayun, di purma ng ubarang ato ni. Sana all, oo. Te mo na masiling na ton nga te, lukos pa more. Yes, lukos pa more. Mani pa more. Ayun, di purma. Ay, puwerte, no? Damahuya, man ba? Budlay kung damo ka, budlay ba kung damo ka mga listeners bla sa live streaming, no? Gito kasikat ba si mo, kita mo, kadto ka tos tumungtong ya, ginpa-escortay ko ni Captain Binuman, no? Basta mo na yan, man sa akon, kagi man ko nga... Kunara man ko negros kagi, siguro pa-escortar mo ko kay Colonel Mansuito? Padala niya ka na yung mga, mga barangay tanod. Bawa, ayun, di purma. Barangay tanod, ginagaw ribay armalait, ano? Magkanto ka dito, mabalaan mo gina. Magani. Kung sino Pasko. Kakabalogin ko nga kunara ko da, hindi bugig ko da iya papabayanak si Roger. Ate ahuwa. Basta taga-action radio ya. Matik. Labi na si Action Eric ya. So, pagpabalo lang
may banda pa nagasugat sina, may Ba. dako-dako pa nga streamer nga welcome. Daro linggo na sa graduation ba? Ayun, porma. Do mahuya man ta ba? Dason, may kuwan pa na, may music pa na. Ba, with matching music ha? Oh, watching music pa na ya. Ah, okay. Ang ano na, ang kalabanan sina nga tukar, inablang nanugay na, inablang ka silang bilang goodbye, I want to see. Ayun, porma. Yung mga sirado mo na yung mga kantang imo naman. Sige, yan taplo mo. 60s, 70s na imo na kanta ya. Iya, sige, Oh. mga dugay na makanta. Kato sa balita sa nere, ka Sige, sige. sunod ka mga gipatigayo. Nasunod, ini nga nakatabo ka mga vehicular accident dari sa may syudad sa Cadiz. Sa diin, nasunod nga ginakuha man sa Blatarente sa Kapulisan. Pinagi sa kay Police Corporal Mark Lester Dilotina ang traffic investigator sa Cadiz City PNP sa traffic section. Natabo diri mga alas 8 takna sang aga kaina sa may Dalan Boy Albert. Sa diin karon nga daw gid pitsa 25 naka-involvar ini sa isa ka Kawasaki nga tricycle kag subong man involved ang isa man ka single motorcycle. Now report nagapayag aksunerek nga ini ang Kawasaki tricycle ginamaniho ini ni Noel Huyatid Barnasan 54 anyos sa edad kag residente sa Purok Kapispisan Barangay Daga Sudan sa Cadiz. Pero sa report ay may isa gali ka pedestrian nga nagtabok sa dalan kag amo niya nabungguan mo silingon nga wala sang enkwentro kundi pedestrian ang iya siningan enkwentro. Tao ko nang iya siningan nabungguan ang pedestrian gini isa ka minor de edad nga 7 anyos nga sa diin residente sang Tarabaan Barangay Son Juan Siyudad sa Cadiz. Sa diin ang report nag-travel alin sa Siyudad sa Cadiz sa pakanto sa city o kung pakanto sa proper sa Barangay Daga ang tricycle sa pag-abot sila nga lugar sa may Dalan Boy Albert nagtabok kulpi ini ang o kung narisigan sa dalan ini ang minor de edad nga 7 anyos tag na side sweep ini sa sining tricycle. So ang natabo gindala sa Cadiz City Emergency Clinic para sa nagakaigo nga pag patigan sa medikasyon pag-transfer ini sa bahin sang Cadiz District Hospital. Sa iban pa naton nga mga balita nga nagkatabo sa gihapon sa pinaka mga aksidente isa diri ka sarakyan man ang tigayon nga daligid lang kaya daw hindi ko masinag mayo. Ari ang balita aksyonerek ko. Ginparecord din ni Jolie si Taguma Manlangit 31 anyos sa edad. Ginisya ang residente sa may dalan o kodra sa may Purok Quezon sa sunod sang Bacolod din ni Purok Quezon ano ka barangay. Ang report nga nag-drive ni siyang Toyota Vios sedan nga sa diin sa iya sini nga pagpahayag ang iya sini nga travel halin sa siyudad sang Bacolod pakanto sa siyudad sang Sagay pero pag-abot dire sa area sa may access road sa may dalan o kon access road sa may Barangay Kabahog ang iya sini nga steering wheel iya sini nga steering wheel sige sini nga ginamaniho nga salakyan ang aksidente nga nag-igo sa signage sa isa ka concrete nga signage guard sa DPWH sa bagay nga nakaangkon ini sang wala kung burubanta wala ma-estimate o kung in-estimate nga damage nga sa diin ginangkon gid sa iya sini nga salakyan
isa pagid ka kaso sang aksidente ang natabo sa may Villa Luisa, Barangay Luna, Ciudad San Cadiz, sa dinaging Bulbarman, sa isa ka Isuzu aluminum van, sa isa ka tricycle, area ang report sining nagapahayag man, ngayon pa-record mismo kung responderary Police Corporal Mark Lister de Dolotina nga natabo nga aksidente sa diin ang isa ka aluminum van nga iya sa Columbia Marketing nga ginawa ni Benji Tinga Tagabe, 28 anyos ang edad, kag residente sa Barangay San Jose o Consul San Jose, Tubuso Negros Occidental. Ang report nga ini siya ang naka-enkwentro sa isa man ka isa ini ka single motorcycle ginawa niya ni Rami Ligarda sa Barangay 10 sa Ciudad San Victoriasa. Ang inisyal ng investigasyon sa kapulisan sa Ciudad San Cadiz nagapadaragan sa pareho nga direksyon ang ining mga salakyan sang nali lamang at naglapaw sa gutter. Ini ang single motorcycle kag ginakangkon sa injury sa iya sining kalawasan. So gindalaman ini sa bulungan ang driver sining sang motorcycle, pero tungod man ini sang ining pag side sweep siguro sa aluminum van. Bagay nga gin ariglo man sila sa bayan sang traffic section sa kapulisan sining syudad. Now, so parte mo na yung mga nagkratabo, action Eric, dire sa may syudad sa Cadiz, gina-monitor ba nato na palibot, pero ito matulot ang waya. Dire sa may syudad sa Cadiz, action Eric, gina-paksyonan na nga kung sino nakakita sang wallet ni James Sikayko, 51 anyos, kagili siya, tagiyan di sa isa ka barbershop, nawigit ang wallet niya. Mga alas 7, takna sinigit na magagabi sa may isa ka department store di Ciudad San Cadiz. May na ito nga cash mulapit 4,000 pesos, mulapit 5,000 pesos. May mga ID, kag subong ATM card. Kung siya man nakakita pala lang ang kwarta ko, hindi naman importante. Importante lang ito mga papilis, kag mga ID, nga sa iya sining wallet. No? Iyan ni James Sikayko ang tag-iya. So para muna nga tumadurong nga report, mga balita, mga informasyon, direkta diri sa Ciudad San Cadiz, kami ang talas gapon si Cap Madalyn Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, na nagkapamati sa aton sa Barangay 18, iday Iba Sangko, kag ituto Joel Sangko, muna kay Migo Awin, Alon Sagay, nga nagkapamati kay Sir Philip Kinalo Sagay, nagkapamati man sa aton si Police Colonel Calixto Mabugat, sa karon man nga gabi aksyoner, kag kay Police Major ko Captain Elmer Bonilla. Captain Bonilla? Captain. Pamati gina sa aton. Ganit. Kada gabi kay gatek sa Acolde. Aga mati sa? Okay, sige, mati na siya. Good. Dire man sa Ciudad San Cadiz, si Mr. Apil Bacumo, sa kay Mr. Iberdasa, Marino de Peria, kay Toto Joel Sributon, ang mga kay Ronaldo Vigolando Bacruya, kay parang Glenn Javier, kag Mr. Josue Diaz, dire man sa may barangay Kaduhaan. Wala mga balita kato si Madulong, direkta dire sa Ciudad San Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. This aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, bato! Salamat, Gid. Aksyon, Roger Gotib. There you have it, live report. Sa Ciudad San Cadiz, ang police report na Aksyon Roger Gotib, ginadurong sa iyo sa karawan sang Santon Plaza Coffee Mix, ang kape bantogid sa iya pagswabing sabor. Pero kung kaysa jute na makuha mga benepisyo, parehas ang antioxidant, amuni siya nagapanugbo sa risgo sang kanser, kaysa nagaantos ka sang pagsaka si positive acid sa barato nga kafe.
So good news na nga mga coffee lovers ha. Kaya may pagtuon nga ang kafe nga himo sa balunggay, mayara 46 kasahi sa antioxidant. Kag mayara pa beta-carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3, kag choline. Makinanglanon sa pagpaayo sang aton lawas. Ari na ang Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Himo sa balunggay, santos kag soya, swabe ang timplada, kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mayong gabi din na, kagaginatami ako lang mga Malunes family. Nagapaurok-urok dahil kay Florence Kahulaw. Good evening, akon parente, Action Eric Magbanwa, always monitor, gid ko diri sa Kalong-Kalong. Alin kay Ronilo Magbanwa. Nagabi din na kay Primo Ronilo Magbanwa sa Kalong-Kalong. Si Mr. Agustin Barayoga and the family dira sa Villa Lourdes, bao nagapaurok-urokid. Salamat gid kay Sir Agustin Barayoga. Kay Inday Ginny Solgon and family, manan dira nga paurok-urok, pamati sa atong sininga palatuntunan. Malaka family da ga paurok-urok gid no, ilabi na gid si Flor Malaka, Vailon family. Alin sa kay Elizabeth Malaka Gamala. Always gid ka nagapaurok-urok. Sa Talisay ka pamati sa tunupod si Edwin Bustamante, si Bitik, kag si John Wayne. Alin kay Manang ni Lida Lopez, kag Manong Emel Lopez. Salamat gid. Sa mga taga Gintubdan La Carlota, tamiya ko lang dira si ni Lauro Gorsal. Alin kay Carlo John Gorsal. Sakay di na pwede, may gabi dira ha. Sakay Leia Mia Kundi, kay Carlo June Gorsal, sakay Munet Riporas and family, sakay Mr. and Mrs. Ramon kag Lilia Taton, Mr. and Mrs. Remo kag Clarita Tampipi and family, Toto Clark Tampipi, sa mga taga Gardenville, Subdivision Barangay Tagob, may nandira nga pagpaurok-urok. Si John Nicolas, ginatambyaw man ni Murphy Harina. Toto Ayan Fred Solas, mayang gabi, paurok-urok gid. Pero sinindira sa mga Emperador Boys, Robert Jumel kag Rovin. Batch 83, tamyaw ko man si Rowena Vanyes kag Terry Gonzalez, alin kay Jonalyn Sevilla Pineda. Again, sa kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr., ang mapisan nga hepedera sa IB Magalona. Sa mga kapulisan nila sa IB Magalona, thank you so much sa inyong sininga pagpaurok-urok. Wow, si Toto Janberg Lau Tadlan. Ragaliga pa urok-urok, mas Toto Buboto. Alingasa family, ginatamyaw ka mo ni Jomar Alingasa. Mr. and Mrs. Lorsky Didulo, sang Pojaira United Arab Emirates. Tamyaw ko lang tupad balay ko nga nagasinggit kada gabi live watch from Hong Kong. Alin kay Nonoy Henry Saladan. Nagapidala kay Nonoy Henry Saladan. Ano ang kapaurok-urok yun sa Reggie Solibio, mayang gabi. Hinigaran Never Sleep. Pangapita, gaserve sa akon, lipot short, gagwa ang pusod. Siling ni John Rose Rolgab. Ay, 40 ah. Great Commander Sabala family, Masilay City, Halingkay, masaya, malungkot. Kapaurok-urok gid. Barangay Kamindangan, Kawayan, Cyril Lama-Lama, Araman, Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family, check attendance lang. Nonoy Manggubata sang Robilio Taxibaw, kapaurok-urok yun si Kuano, Nonoy Manggubat, no? Sa kay Maninoy Rani Hanggayon family dira sa Iloilo, naga-monitor gid sa aton. Ang gwapa kong ihada si Arjane Guadalupe Ilagison Quintos. Kay ihado da may gabi gid ha.
Kami ako lang Erlino Kausing. Dala sa Victoria City, aling sa kay Kausing, Katulay, Yunon. Nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid Pero may sila pamati sa atong sining palatuntunan, no? As always, amo nang ila sinigina pamatian, no? Si Nonoy Manggubat, patik, ano no? Ginatamyaw ni Nonoy Manggubat ang Urok Kalubihan, Patik Pulopandan. Urok-urok kuno si Ronnie Nigari, Edith Nigara, Mona Lisa Magtulo, kag security guard Magtulo. Ang panamyaw ling kinunoy Manggubat sang Robilio Taxi. Ati arak gigli sa 12IB Hamindan Kapis. Nakabati ang akong asawa. Regards kay nung Alvin, nung Boy kag Dorel. Alin kay Army Major Lance Bidina. Kaya pa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid. Sang inyo dira nga paurok-urok, no? Sa may Purok Boulevard, Galidabla, Purok Boulevard, Barangay 13. Nakamati man sa itong si CJ Narca. Si classmate Noel Tumangan, Ostras, may gabi. Kakaituto Rally, Valvasta. Ayos! Alin sa report ni Aksyon na Roger Gutib, sa iluhantang report ni Aksyon na Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen Prisquito sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa aton na balita, ang indirik sa siyudad sa San Carlos, isa ka bypass operation ang inpatigayon sa aton PDEA R6. Ang isa ka upod sang joint element sang PDEA NOCPO, kag Iloilo Provincial and Antique PDEA. Sa din amo ini ang nagpatigayon sa sining drug bypass operation kagina mga alas 11:45 sa aga diri mismo sa may barangay 6 Ilagan Extension, San Carlos City, Negros Occidental. Sa din ining isa ka drug den ang isa ka babayi nga amo ini suspetsado o ini ang subject sa mong operation kag natigayon ini nga nadakpan ang among suspetsado nga dati na ining isa ka drug personality man ginkilala ini nga si Elma Fernandez Bartolin, 55 anyos ini, babae, may asawa, may bana kag wala man sa trabaho, kag residente sa San Juan Baybay, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang among operasyon ipangunahan ini ni Sisa Emma Cortez, ang upod sa sining mga miyembro sa aton Philippine Drug Enforcement Agency o kon na PDEA. Kag natigayon man ang 15. So bali all in all, Action Eric, 16 ini sila ka mga personalidad. Lakip na ini ang duwa ka mga minor de edad kag allegedly kag ang 3 ka mga babae. So ang iban ang ining 15 kinkilala ini nga si Charles Ian Bartolome Anunas, 43 anyos ini, lalaki, wala man sang asawa kag wala man sang trabaho, kag residente sang H. Rigor Street, Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Kag ang masunod na man si George Mahinay Pasilan, 27 anyos ini, lalaki, wala man sang asawa kag wala man ini isang trabaho, kag residente sang Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental.
kag ang masunod na man si George Pasilan imahinay sa diin 27 anyos ini kag wala man sang asawa kag wala man inisang trabaho kag residente sa Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod na man si Charles Anonas y Bartolome, 43 anyos kag wala man inisang asawa kag wala man sa trabaho kag residente sa 8 Rigor Street, Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod na mo si Dexter Sibuyan y Pakatang, 34 anyos ini kag lalaki, wala man siyang asawa, wala man inisang trabaho, kag residente inisang Ilagan Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod na mo si Ryan Canyo y Adonitas, 39 anyos, wala man inisang amay asawa, kag lalaki, kag isa ini ka tricycle driver, kag residente ini sang Algiers Subdivision, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod na mo si Eddie Boy Barbadillo y Refuela, 27 anyos. Lalaki ini wala man siyang asawa kag isa ini ka helper sang isa ini ka helper kag residente ini sang Villarante Village, Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod na mo si Rolito Chu y San Luis, 18 anyos ini kag wala man siyang trabaho kag wala man siyang asawa kag residente sang Ilagan Extension, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang isa amo si Leslie Bartolin y Fernandez, 18 anyos kag babae ini wala man siyang asawa kag wala man siyang trabaho kag residente ini sang San Juan Baybay, San Carlos City, Negros Occidental. Kag masunod na mo si Marisa Flora y Melipo, 31 anyos. Kag isa ini ka babae man kag wala man sang bana kag wala man sang trabaho kag residente sang San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Kag ang masunod na mo si John D. Recesio y Alpas, 66 anyos ini kag may asawa kag wala man siyang trabaho kag residente ini sang Sitio Atabay, Barangay San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Ang masunod na mo si John Mark Abarquez y Salamero, 20 anyos ini kag wala man siyang asawa, wala man siyang trabaho kag residente sang San Juan Baybay, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod amo si Cecil Boy Blanco y Libre, 36 anyos ini kag sa ini ka pedicab driver, wala man sang asawa kag residente sang San Juan Tunga, Barangay 6 and 5, San Carlos City, Negros Occidental. Kag ang katapusan amo ini si Carlos Caballero y Pamilar, 33 anyos kag lalaki, wala man sang asawa, sa ini ka junk shop boy kag residente ini sang Purok Sling, Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Kaniining 16 ka mga persona karon na action na Eric nagapangutubang ini sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga sa diin nasulod ini sila sa may kapin sa mga tatlo ini ka mga section sa Action Eric, no? May section of nasulod ini sila sa Action Eric sa 5, no, ka mga sections sa violation nila sa RA 9165 ining section 5, section 6, 7, 11, 12 kag 15 sa article 11 sa RA 9165 kag ang shabu nga nakuha sa posisyon sa sining mga suspetsado nagabot ini sa 20 gramos kag may market value ini nga kapin sa 136,000 pesos. Sa karon ni mga suspetsado ara sa kustudiya sang PDEA 6 sa pagpangatubang sa sini nga kaso. Amo lamang in action Eric, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na Stepe Presquito live report gikan sa may Northern Negros. Ang balita ng aksyon Stepe Presquito ginaduro naman sa inyo sa kanuban sang DTX 500 capsule para sa imo sa kompleto nga management sa imo sa liver detox. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nagatino sa ating dugo kag atay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals, antioxidant, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. May gabi dira sa kay Ses Casules. Pamilya ko dira si Mamang Ann Defensor. Alin kay Riel Gomez. Hacienda Caridad Farm. Upod ko security guard Gorsal. Nagalupok di monitor namon. Alin kay Tuto Romar Tamayo. Pamilya ko dira ako mga kaparitihan sa Barangay Abonan, Bago City. Ang panamyaw halin kay Riel Gomez sa Bohol, always kapabati sa programa Action Radio Bacolod. Salamat gid. Sa kay Maylaw Capino mayang gabi. Pinapaksyonan tanan nga mahimata kakilala kaparentihan ni Captain Placido Jr. Kayuna Isulgon. Ang yes ni Lubong Hiwato sa Pebrero 28, las 9 sa aga sa Rolling Hills Memorial Park. Ang bangkay aranahaya sa St. Peter Chapel. Ang nagapaksyon si Jane Hisulgon. Our condolences sa pamilya Hintoleo kag Hisulgon. Pero sa may Purok Marang Mandalagan si Lula Consing Dorias, Urek Suugon kag pamilya Brillantes, alin kay Tintin Suugon Brillantes. Sa kay Manjo Arnejo, Toto Ronel Bilaong and family, Jocelyn Kalamaan and family. Tamiya lang ni Amikar Senyego, mga taga-Kanduni mga taga-Kandunida, ginatamya ka mo ni former councilor Amikar Senyego, Arasabong sa England, no? Salamat kito to Amikar Senyego. Engineer Arthur Normandy and family sa area Santa Coling, Jojo Arturo Santander, Joe Sant, kag pamilya Flores Cuales, Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkaran City, alin kay Engineer Emmanuel Mawi, Mira Flores Cuales. Paurok-urok kita. Tamya ko lang si Ujal Laho, kag Elsa June Bonilla Laho, talihis alin kay Cativer. Lord John Diaz, haraga monitor ho. Tamya ko lang mga friends ko si Tina, Nova, Merlin, Muhammad, watching Qatar with love. From Mers Mafili. Tamya ko Ujal Binoni Laho, kag Elsa June Bonilla. Kati Verga po ng panamya. Tamya ko dira pamilya Panaligan, Aro kag Balasabas, alin kay Amitis Panaligan. Evelyn Manyoso Rico, sa kay Inday Nemia Piadotsi and family sa Kasya, sa kay Joanne Gonzalez, Toto Marlon Sikinya Cañete, Edwin Pineda and family dira sa New Jersey. Si Hermie T, ginatamya ko lang. Marlon Sikinya Cañete, check attendance. Greet ko lang Moses Padilla, Barangay Ginpanaan. Si Shaira May Perez, alin kay Mike John Seva. Pamilya Tagwan, tamyaw ka mo ni Gemma Tagwan. Nanay Linda Orencio, Purok Angila, Barangay Vista Alegre.
Mati lang kami, Chris Tamayo. Paurok-urok man sa imo rin kay Jeff Chavez. Check attendance si Marisol Ticao. De La Cruz, Purok Suha, Barangay na Police, Bago City. Ros Di Cruz ang nagatamyaw. Erlino Kausing, gapamatigid sa aton. Dira sa Victoria City, aling kay Kausing, Katulay, Yunon. Edwin Saragosa and family. Kami ako mandira Rina Panes. Porok-orok dalhin kay Olivia Hulagting. Salamat gid. Jenny Ferres, kapamati man sa Binalbagan. Dalhin kay Jo Marie Pormentera. Action Eric, so Alvin naman. Pagkadla, mati lang ko diya sila ni Edwin Saragosa. Jing Britannian family, happy listening, heaven. Paringkit sa Alosakay sa Tokyo, Japan. Jonathan Vea and family. Pamilya Gonzaga. Alin kay Flor de Lis Holipas. Lisa Ramos Ilon, good evening. Victorina Heights, Juani Melchek, attendance lang. Yolinda Pamoso, Sang Maaw. Kamiyaw ko lang, hali kay Sally Auki Di Sosa. Tanati Dante. Sa Korea, ara siya. Ana Makilan. Good evening. Pamilya Ruiz, Guadalupe. Kamiyaw kamo ni Efraim Guadalupe Ruiz. Nagapaurok-urok yun sa kon sa aksyon na Night Patrol. Kay DJ Rek Sumpay. DJ Rex Sumpay, ara siya. Sila ni Siska Soles. Okay? Ay, Repiglion, lipatan ko akong idol, Kaya karoon kuha siya karoon, ano na parang gani? Matunggoy siya karoon sa ako, Kami ako lang dira, ang piloto sa ABS-CBN, si Reggie, the sniper, si So Marcian, Tisoy, kag siyempre, ang akong Lodi, si Jefferson Locasan, ang cameraman ng ABS-CBN. Ayos! Mabuhay ang mga taga-ABS-CBN. Manuel Mendoza, check attendance lang. Halin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, Percival Villamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival Villamor sa report. First, may gabipis kami. Mayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Lacarruta Police Station nakareceive sa nga tawag nga may traffic accident sa nagluntad sa barangay San Miguel, Lacarruta City, alas 9 kagabi. Kagang Lacarruta Traffic Police nagresponde sa area sang aksidente ka duha ka motor Kawasaki Barako, color itom. Kaginamaniho naman ini ni Roger Canlas Risoko, 51 anyos, may asawa kag pumuluyo sang Purok April Shower, Barangay San Miguel, Lacarruta City, Negros Occidental. Kag ang rusi nga itom nga ginamaniho naman ini ni Francis Samiliano, 35 anyos, may asawa kag pumuluyo sang Barangay Araal, Lacarruta City. Sa initial nga pag-imbestigar sang aton Lacarruta Police Traffic, ini ang Barako 175 samtang nga nagadalagan sa east to west direction sa dalan aksidente ang iya nga pamuli sang guma sang motor nakasagayad o kung nakabunggo sa rusi nga motor nga nagadalagan sa pariyo nga direksyon nga sa tion nga ang maubertikon tani galing kay short distance ang pagsulod. Kag ang Barako nga 175 na kasagaid kag natunaan sa pagtumba nila sini nga duwa sa simento nga dalan kag nakaagom sang kapilasan ang duwa ka driver kag giningagaw man sang local rescue unit gindala sa Don Salvador District Hospital agud madapatang sa nagakaigo nga pag-abulong. Report live gikan diri sa Lacarruta City para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol.
Salamat gid aksyon na Percival Villamor, police report aksyon Percival Villamor. Ginadulo naman sa inyo sa Kalabas sa Santo Plaza Herbal Soap, may harap tawag nga biotic nga pangdepensa sa mga germs, viruses, kag bacteria. Santon Plus Herbal Soap, epektibo batok sa mga katol-katol, arikis, punggo, drop-up, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Nagabi nila sa mga pamilya Leonidas sa may pait na Carlota. Kami kamo ni Yeye Leonidas. Aring ng resulta sang loto Naon ko 658. Jackpot price, wise may nakakuha 235.004 million. Bao mga almost ko na 235 million pesos ang jackpot price ang 658 ay gapon makuha Resulta 46 14 25 29 57 45. Again 46 14 25 29 57 45. Resulta sa loto 649 jackpot price wala sa nakakuha 16.6 million pesos ang jackpot price wala sa nakakuha. Resulta 649, 42, 9, 6, 46, 3, 23. Again, 42, 9, 6, 46, 3, 23. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot price wala sa nakakuha 11.7 million pesos. Resulta 642, 22, 16, 42, 3, 5, 38. Again, 22, 16, 42, 3, 5, 38. Alit sa report sa Percival Villamor, Aksyon Nonoy de la Cruz, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Nonoy de la Cruz sa report noon, may gabi, Piskamin. Aksyon Eric, mayong gabi, kag mayong gabi gis nagpalamati sa Aksyon Night Patrol sa Aksyon Radio Bacolod. Report nga itong madala sa sining tinion, balita nga nakuha naton gikan sa banwa sang Hinubaan. May pinaagiman sa pagsugidanon nato, no? Sakay Police Major Clifford Batadahay, hepe sang Hinubaan Police Station. May kang tanan ini action Eric sa pagkadakop nila sa isa ka koridor no sa Hayalay. Ari na diri action Eric mi Hayalay naman no. Diri sa area sang banwa sang Hinubaan. Bat ang balita suno man sa kay Police Major Batadhay nga ang bangka daw dito kadiri do may ari lang sila tawo nga koridor diri sa banwa sang Hinubaan. Natigayon nga nadakpan mga kotoran action Eric sa aton mga kapulisan ining 67 anyos ng lalaki nagahingalan ini sa kay nagahingalan ini sa kay Rufino Santoli Bernadis 67 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo sang barangay 1 banwa sang Hinubaan. Na-recover sa iya sining posisyon kag control ang cash nga naglabot sa 112 pesos nga ginapatihan pataya kag duha ka tipster nga ang alan sang tipster Bullseye no Bullseye talisyet kag iban pagid nga mga ginagamit pagpataya isa ka ballpen nga color black tigin dakop ini sang aton mga pulis sa banwa sang Hinubaan bangod man nga madugay naman ini siya nga ginamonitor nga naga-intra o kung nagapataya sang Hayalay na tsambahan gid ini siya man ang operasyon diri sa Hinubaan ara sa nabukid nga bahin sang sa mga nga barangay no nabukid nga bahin sang barangay iti mahugot subong ang kang order gid ang direktiba sang PNP chief no sang Philippine National Police nga dakpon gid ang mga illegal gambling ilabi na gid ining masyaw ning Hayalay mga illegal game numbers kaangay sang Hayalay action Eric ti nadakpan na kag siling ko malawig man nga ginamonitor kag positibo nga may ari naman sang Hayalay.
Dito naman sa Banwa, isang kawayan, may ara man nadakpan. May nadakpan man nga nagapataya sang hay alay. Diri sa Sipalay, way pa. Way pa. But ang report na nakuha naton nga isa lang ang bangka sini kag ang operasyon area sang Banwa sang Kawayan, may area nga nasulod na nila, napataya sila dito. Sa Nabukid man Action Eric, sa Nabukid man nga mga barangay dito nag-ooperate ang high alay para layo sa dakop, layo sa atensyon sa pulis, layo sa panulok sa pulis. Pero galing kiti tumo nga ginatrabaho sila sa pulis nadakpan gid dito sa Nabukid nga barangay sa Banwa sang Kawayan. Pisiling ko diri sa Sipalay way pa sa may nadakpan pero may report kita nga nabaton may mga informasyon man nga nagalabot sa aton nga may ari hay alay sa syudad sang Sipalay. Di siya mga nagapataya halong-halong lang kay pulis naton sa Sipalay nagatrabaho o galing wala pa man sa may nadakpan. So para aksyon na Eric, dito sa Inubaan, Sipalay, kag Kawayan mo yung mga report yung natipon naton. Dito naman niya sa Banwa, sang Kanduniti, medyo panasabong. Si Police Captain Paharito, ang officer in charge sang Kanduniti Police Station, excited na sila sabong kaysa Pesa 20 City, mabalaan declaration na. Kumbala, ma-declare na nga drug-free ining duha ka mga barangay nga ilagin process ilagin process para nga ideklarar nga drug-free. Isip pa yan nga perti ka sibod kabudlay ang proseso kung paano ma-deklarar nga drug-free ang isa ka barangay but sa pagbinuligay sang LGO sang PNP kag DALG natigayon gid na ma-process ini kag nagahulat-hulat na lang sila sa Petsa 27 itong hambal sakon ni Captain Paharito nga mabalaan na kumbala ining duha ka mga ginproseso nila nga mga barangay nga luyag nila ipa-declare nga drug-free ining barangay Bunga kag barangay Kabyaan kabay pa nga maaprubahan kag ma-declare nga drug-free barangays. Amo ni report katon madalas sa sining tinion sa gyapon direkta kita ka nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nunoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Nunoy de la Cruz report live gikan sa may Southern Negros. Magabi dira sa mga taga Bureau of Fire Protection substation dira sa Panukoy ga monitor sa sakop prong ila nga greetings na dula di ho. Kasi ma-PM nyo liwat sa ako, no? Mga taga Bureau of Fire Protection substation dira sa Panukoy ga paurok-urok sila subong gabi mo. Tami ako lang dira si ang isdaan kagutanan ni Johan Sayo no ga paurok-urok kid. No ang isdaan kagutanan ni Johan Sayo Sandumanan kapamati gid sa kunuda siling ni Nerfy Nuyas. Nunoy gimapang da may gabi kay Cherry Dulaca and the family naga paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program, no? Si Nunoy gimapang kag si Cheryl Dulaca and family. Magabalik ang ato sa patutunan when we come back. Balik mga report ni Action Albing Graba. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balik. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw giha
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa Bulacan mga bidira sa pamilya Magalona kag Borniso. Alin kay Himela Magalona Borniso ang panamya. Barikata si Aksyon Albing Graba sa natipon niya sila nga mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Albing, please come in. Aksyon na Erika 20 anyos nga dalaga gikan sa barangay 14 ang nadakpan sang mga kapulisan sa idalom sa police station number 5 pagi man sa bypass operation nga ginpatigayon sang ilisin nga tropa sa area naman sang barangay 20 diri sa siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Rogeline Kalalang nagaapuyo ni siya sa Purok Tawis barangay 14 diri sa siyudad sa Bacolod. Nausunod diri kay Police Captain
Christopher Masangkay, samtang yara ang ilasin nga tropa sa Purok Abocado, Barangay 20, diri sa siyudad sa Bacolod, naktuhan gid sang ilasin nga grupo nga nagbaligya sang ginasuspitsohan siya bu ining si Kalalang sa isa man ka pulis, no, nga nagpakuno-kuno police posyo buyer. No, na-recover diri sa suspect ining balutanan ka mga sachet sang suspected shabu. Sa diin si Kalalang ang detenido na karon sa custodial facility sa station number 5. Samtang sa dugang pagid nga balita sa station number 1, 64 anyos nga lulaw gidaresto man sa mga kapulisan paagi sa warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat. Suspect diri kilala kay Salvacion Hidor. Nagaapuyo ni siya sa Bangga Totong, Barangay Felisa, diri siyudad sa Bacolod. Sa diin sunod diri kay Police Major Jovel Sedel, ang station commander sa station number 1. Si Biyahidor ang gindakop man ni Police Staff Police Senior Master Sergeant Ronico Des Pabeladero sang warrant sa Pino officer sang police station number 1 dito sa area naman sang Puruca, San Antonio, Barangay Handumanan. Mga alas 5 antak na sinila mga hapon ini matapos nga kinserve sa iya ining warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat. Din ang warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge Remio Rojo, ang presiding judge sang MTCC Branch 5 diri sa siyudad sa Bacolod na pitsahan December 9 of 2019. 6,000 ka pesos ang iya sining piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. May palagas sa Aksyon Eric Monitor kami di Pahanokoy, Bureau of Fire Protection Substation, headed by Senior Fire Officer 2 Alva. Upod kay Fire Volunteer Efren Saison kag Fire Volunteer Ariel Bustamante. Salamat gid Genix Industrial ang nagatamyaw. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program, Martes edisyon. Magat ako piniti por radio. Balik ini buwas, Miyerkules. Same time, same station. Aton sa mga patrol unit reporters in action nga napalagad ko ng gabi sa kay Action Nonoy de la Cruz, Stephen Presquito, Percival Vinemore, Roger Gutiv. Of course, Action Alvin Graba. Nanikaraw nga itong piloto sa Patrol 3 Navarra Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Campaner, IT Expert J. Baikin. JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Bilacanas. Batang Suay. Back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sasama Station Manager Action Rona Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Inyulagad ang Orman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilkagulpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.